Handa si Senator Joel Villanueva nga magtambong sa special session sa Kongreso kung ipatawag ini ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginkumpirma ini ni Villanueva pagi sa video message nga ginpost sa account sang Jesus is Lord Church Worldwide. Kabahin si Villanueva sa grupo nga ginapangunahan subong ni Senator Alan Peter Cayetano. Halin sang Hunyo 1, wala na nagtambong sa sesyon ang Senado. Ang mga grupo tubtob nga nagbakasyon ng sesyon o kung nakat ang session sa Kongreso sang nagligad nga semana. Ginpahayag ni Villanueva nga hindi ini ang tion sang pagbinahin-bahin bangod may importante nga mga hagna suno sa iya nga kinahanglan mapasar kag mapatuman. Ini ang may kaangtanan sa tensyon sa tunga sang Gatchalian Block kag Cayetano Block sugod sang nagbayluhan na isang liderato dira sa upper chamber. Suno sa senador, handa siya nga magtambong sa anuman nga special session sang Senado agud magduso sang resolusyon para sa mga biktima sang 7.8 magnitude nga linog dito sa Mindanao. Nagapatiman si Senator Villanueva nga dapat na unahon sa mga opisyal sang pungsod ang ikaayo sang publiko sa baylo sang pamulitika. Nahibaluan nga si Villanueva ang ginabati-bati nga magasaylo sa Gatchalian Block apang sa iya nga latest statement. Wala sinigin kumpirma kung magahalin siya sa grupo ni Cayetano agud mangin ika-13 nga senador nga magasuporta kay acting Senate President Sherwin Gatchalian. Sang damlag lang nagsiling ang Malacanang nga handa si President Bongbong Marcos nga magpatawag sang espesyal nga sesyon sang Kongreso bisan pa may sinadiya adjournment kung mangayo sang amo siningat tikang si Senate President Pro Tempore Gatchalian. Hindi po pwedeng puro away na lang. Bilang mga lingkod bayan, prioridad po natin. Dapat ang siguruhin na patuloy na nagtatrabaho ang bawat isa sa atin, lalo na ang Senado, para po sa ating mga kababayan. Sa pagkakataon po na magkaroon ng special session, tutuparin po natin ang ating sagradong tungkulin sa ilalim ng ating saligang batas. We will be there. Una po, maghahain tayo ng resolusyon para matiyak na may sapat na pondo para sa relief, rehabilitation at muling pagbangon ng mga lugar na tinamaan ng lindol sa parte ng Mindanao.